Maayong adlaw tan-awanons. Tio na naman sang pagbisita kag pagbinuligay sa aton eskwelahan. Ang Brigada Eskwela 2025 magasugod na sa June 9 tubtob June 13 diri sa Tan-awan National High School, Cabancalan City. Sa tema nga sama-sama para sa bayang bumabasa, magiusa kita sa paglimpyo, pagpaminta, pagkayo, kag paghatag sang bulig para sa aton mga estudyante nga magabalik eskwela, nga mas malipayon kag mas may tarong kag safe nga lugar sa ila pagtuon. Ginaimbitar namon ang tanan, mga pinalangga nga ginikanan, maestro kag maestra, alumni, opisyalis sang barangay kag syudad, mga donors kag sponsors, kag mga volunteers para magpupod sa pagpanglimpyo, pagpaminta, pagkayo sang aton eskwelahan, paghatag sang donasyon, kag magbasa upod sang aton kabataang tan-awanons. Biskan gamay nga bulig, dako na ini nga kalipay kag pagbag-o para sa ila nga palaabuton. Updanay kita, magbinuligay kita para sa bayang bumabasa. Dali na sa Brigada Eskwela 2025.